Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natutub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako gidalapak sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo ba na ako? Kung do'inggin ko to bang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Funny how a lonely day can make a person sane.
what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan, This is my life. Saya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. Si Trudis gid ang nagpapatay kay Sir Pancho. Wala ba aksidente si Sir Pancho, kundi hungod nga ginhulog sa pilas ang iya salakyan. Animal gid si Trudis. Sapat siya. Wala siyang tupong sa kalain. Demonya ang babae nga to. Wala siya nahadlok magpatay. Kag kinahanglan nga makita na naton si Maria Marina. Para sa katalagman ng kabuhi sang bata mo sa kamot ni Trudis. Hindi dapat na makalabot si Maria sa Hacienda Saragosa. Nung idok. Gani mahulag na kita. Nagapangabay ako. Umpisahan ta ng pagpangita sa iya. Masugod na kita, ha? Samtang hindi pa ulihi ang tanan. O cellphone ko, may nagapanawag. Tanawa kung sino nagapanawag. Basi kung si Maria nung. Oo. O si Kaloy. Si Kaloy ang nagapanawag. Sino nga Kaloy? Ang bodyguard ni Trudis nga amigo ko. Siyang nagapanawag, Marina. Amigo mo? Dahil na nga, sabton ko anay siya. Hello, Kaloy. Dok, Nakatawag ka man. Anong balita? bro, si Sir Pancho, huwag tangda. Ha? Anong gawagtang naman? Nagapalagyo siya sa hideout, pero di malas. Na-aksidente ang salakyan nga ginadala nila sa pagpalagyo. May naglaga sa ilay. Nakalabot siya sa Don Salvador, kag aksidente nga nahulog sa pilas ang iya ginasakyan. Ano? Oo, Dok. Inagsugi sa ako sa tinaw ni Madam, nga amuang naglagas kay Sir Pancho. Panaugon patanin nila sa nahulugan, pero hinali lang nagkalayo ang salakyan sa dalom kag naglupok. Diyos ko. Hari kami sa Bacolod, Subong. Sa isa ka punerarya, Drea. Diligin na lang sunog ang bangkay ni Sir Pancho. Ari ka sa Bacolod? Oo. Upoy ko si Madam. Pati ko, dili ko doon na ihayang bangkay ni Sir Pancho sa Bacolod. Kaya pagkatapos, dito dalon sa mansyon sa chapel nga ginhayaan masaya Iloy. Abo bala, makaluluoy man si Sir Pancho. Dok, nakadesisyon ako. Maawol ko di. Kaloy? Oo. Do, pirmi lang ko kinakibang. Basi pala hindi ko mapatay ni Trudis. Kundi mapatay ko sa mga kontra niya nga gusto man siya patyon. Kaloy? Kung maghalin ako di, tawagan ta ka. Gusto ko nga makikita sa imutok. Kaloy? Hindi ka magsalig sa Kaloy nga inaidok. Basi kung ikaw ang mabutang sa katalagman. Basi kung isa ina katugalbong ni Trudis, agud nga madakpan ka. Sir Alfredo. Husto si Tito Alfredo. Basi kung drama lang ina ni Kaloy nga ginasiling mo. Pero matuod, malain ang plano niya sa imo. May punto matuod ka mo. Ang mugani nga way ko'y nagpanugid kay Kaloy ko sa dingid ako. Abyan ko matuod siya pero basi blakon madala siya ni Trudis. Kagka traiduran ako sa amigo ko. Husto ka, Dok. Mainit ang kwarta. Tungod sa kwarta, nagakapatay ang tao. Sir Alfredo. Ina ang kamatuuran. Nong, kung ari dito subong sa Bacolod ang bangkay ni Pancho, tawagan ko si Esther. Pamangkuton ko siya kung diin ginhaya ang bangkay ni Pancho. Kinanglan gid nga magalong kita, Marina. Gamay ang kalibutan. Basi sa hindi hungod, magsumalangay ang banas ninyo ni Trudis. Madamo ako sang bodyguard nung. Hindi ka makabalaka. Hindi niya ako dali-dali nga makilala.
Kag isa pa, preparado ako sa tanan nga oras. Hindi ka magsalig, Marina. Tuso ang kaaway mo. Kag isa siya ka kriminal. Tito Alfredo. Nakapuyan din ako sa sigis ang lakat. Pwede pa kainit. Kakapoy na. Nagutom pa ko. Tinapay lang kag pansit ang ginkaon ko sang panyaga. Ginsit ako kainas ang duha ka lalaki nga kaedad ko. Daw mga bangag ang itsura nila. Hindi ko to kuno magtambay sa ginapangalimusan ko kay ila to ya pwesto. Ay, kalain pa sang tulog nila sa akon. Di na ko to magbalik 20 pesos na lang ang bilhin sang kwarta ko. Ano imuon ko siniman? Ang babae nga gabakal sang chinila sa sidewalk. Kadamot sang kwarta niya. Kadamot sang unod sang iya wallet. Ato, naglakad na siya. Sandun ko siya. Diyos ko, patawara ako, Pero inila ang paagi agad nga hindi ako magutman. Pasensya kit, Lord. Kuhaon ko ang wallet sa babae nga to. Ato, nagsulod siya sa department store. Sundan ko siya. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
Madam Pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Papabigo! Naku, ang gidang walit sa babae. Ari na sa jacket ko. Wala gid siya kabatyag sang bungguan ko siya nga nakuha ko ng walit siya. Pasensya gid ha. Kinahanglan ko gid subong ang kwarta eh. Magbayad to siya karon. Dito ya mabalaan nga wala nang walit siya. Mangita ko sang lugar nga mabukad ang walit siya. Nagutom na gid ko. Ugi, ari na si Madam Trudes. Yabang, Oh. pinanggos ang kalipay. Patay kita sini. Madam! Madam! Ka mga hangagin sa inyo, no? No. Arangkay, arangkay. Madam, gintampa mo si Muldog. Kag-ari man para sa imo. Man, Agoy. ka mga gago sa inyo. Mga wala ka mo sang utok. Naanak ka palagyo si Pancho sa basement, ha? Kuan, madam, wala kami makahibalo. Ano mo na ka makibano, ha? Kamu nagabantay dire? Nagano ka mo dire, ha? Nang inom kami, madam. Naubog kami. Ano? Ka mga hangagin sa inyo, no? Kanami sa inyo paniruhan. Madam, hindi man, madam. May lang kani, madam, kaya nakabuktaw ko. Namatihan ko nga may nakapandar sa sanakyan. Si Sir Pancho nagalito. Ang question! Paano siya nakagwa sa basement nga napadlak ang pertahan sa gwa? Sino ang nag-abri sa padlak, ha? Sino? Kuan, wala kami makahibalo. Kaya ang yabis ang basement, nakabit man lang sa tupad sa pertahan. Wala ito, yamin ka man, oh, madam. Kunang mo, may hudas sa inyo dire. Siya ang nagbulig agon makapalagyo si Pancho. Madam! Si Askal, sa din siya. Uy! Tuod, no? Ay, sa di na tuod si Askal. Wala ko kakita si Yao. Kaya na ba mangita ko ng Eskal? Wala ni siya. Ang gago nga to. Basi kung siya nagbulig kay Pancho nga makapalagyo sa basement? Oo, matuod, no? Bawang animal na Askal. Basi matuod kong syagid. Pangitaan nyo! Naguba ang mga plano ko tungod sa kahangag ninyo tanan! At siya na inamon siya maginangon, madaman? Wala man ni siya sa hideout? Pangitaan nyo! Bisan din! Bisan din po kayo impyerno! Dalaan siya sa akong atubang! Ha? Ang gago ya! Kung siya nagbulig kay Pancho nga makapalagyo,
sunugon ko siya nga buhi! Oy, Aragoy! Madam, hindi kuya! Mas hindi ko. Hulag na ka mo! Palitayo si Askal! Ay, di ho, madam. Pangitaw namon si Askal. Bulldog? Ah, madam. Dala ka sa duwa mo katinaw, ha? Upod ka mo sakon! Okay. Okay, madam. Tungod sa inyong mga ugok ka mo, nabalo ako sa 10 oras! Ay! Kanamo sa inyo iupod kay Pancho! Mga gago! Kamu ha? Magpamati ka mo. Kaayuhan nyo ginapagsabat sa nagapamangkot, ha? Kung hindi ka mo makapiyo sa isabat nyo, hindi ka mo magsabat. Hambalon nyo nga wala ka mo makahibalo. Nakaintindi ka mo? Oo, madam. Madam, anong plano mo? Ay, nagasakit ang ulo ko sa kahinali sa kitabo. Pero, mas pabor sa ako nga napatay si Pancho sa aksidente. Hindi ako maduha-duhaan. Safe ako. Pero ang mga papeles na papirmahan ko sa iya, na entonces na? Madam, karon nga patay na si Sir Pancho. Piho nga ang tanan niya nga propiedad sa imo ginaya makadto. Hindi na guro kinahanglan ang pirma sina. Do mo na balang nabalaan ko, madam mo. Gusto ka mo? Tungod ako ang iya legal nga asawa. Gani, sa akong tanan makadto ang iya manggad. Ginpahapos niya ang pag-angkon ko sa iya propiedad. Mangin ako na ang tanan niya nga pala nobliun kay Mama Asuncion. Wala magalis ang problema, madam. Ma-problema lang na si madam. Kung may katunga siya Inang may bata, abi. Sa luwas si Sir Pancho. Nana mo na. Ano? Ay, mama. Sorry hindi ko hungod. Pasensya ka na, madam, ha? Pero sa porma balas ang pana mo, madam. Wala ayhan siya sang ginitihan. Maghipos ka, Bulldog! Ati, oo, hipos Nawa mo man ang nabatian ko. Basta may bata sa luwas ang napatay. May kabahin man siya sa propiedad sang napatay, madam. Kaloy? Life Extension, Vitamin D3. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalap nagsang kamatuuran.
Sugod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annalie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my